Kag sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo kon diin gikan ang ginalibod nga mais sa Bacolod? Malapit lang sa natalupangdan nga bat colony ang maisan nga dekada na nga naga-operate sa Barangay 30 kag karon nagapabilin nga nagahatag sang palangabuhian sa mga residente. Yari ang report. Las 6 pa lang sang aga, nagainaso na ang mga dalagko nga mga ganton sa Purok Mabinuligon sa Barangay 30 sa Bacolod. Kada aga, masako na ang kadamaan sa mga residente sa pagpamanit kag pagtanok sang nagapanguna nila nga produkto, ang tinanok nga mais. Diri ginakuha sang kalabanan nga mga sidewalk vendors ang mga mais nga ila ginalibod sa Bacolod Public Plaza, Libertad Public Market kag iban pa nga mga lugar sa syudad. Dekada na ini nga nagahatag palangabuhian sa mga kasubong ni Salvacion Gonzaludo para man mapatapos niya ang iya mga anak sa pag-eskwela. Wala tanan, bino dami mga balay-balay, mais tanan. Oo. Nagmais na tanan. Tapos, ang mga mais nyo, diin pa ni halin? Sa Bangkalan, sa Sipalay, sa Mining. Dan diin lang, no? Murcia. Murcia. Na eh, sobra ka, mga bata pa kami, ang mga 15. Adto, sa dalagko kami, ang mais na gid ya. Pila ka? Ang nagmais na. Sa mga ginikanan pa nila, nasubli sa mga residente ang maisan, hasta na nga ginapadayon ini sang ilang mga kabataan kag mga kaapuhan. Ini man karon ang nangin pamaagi sang iloy nga si Mary Joy Galvisolo, agod mapatapos man sa pag-eskwela ang iya kabataan, ilabi na ang kamagulangan niya nga anak nga si Kyle Capada, nga sadto anay nagabulig sa iya nga lola sa pagbaligya sang mais sa Bacolod City Government Center kun wala sang klase. Dapat kabalo ko mag, ano, man sa mga customer eh, mag-entertain mo lang magbakal. Para ang mga customer mo magsige man balik-balik sa imo. Tag-ulan nga, kung init ka, nabanta man namon sa libod, ya, tag-ulan nga muma. Sa mais man sadto napundar sang 75 anyos nga si Paquita Ortega ang iya balay. Ugaling bangod sa ginabatyag nga balatian, naubos ang iya natipon kag pati na ang iya puloy-an. Pero sa bulig man sa iya mga kaingod balay nga mga manugmais, natigayon sia nga napatindugan sang hayub-hayob nga nagaserbe karon nga ilistaran sa kilid sang maisan. Ang maisan nga nangin salaligan na sang kadamaan nga mga residente ang malapit lang sa natalupangdan nga bat colony sa Dalan Mabini, Coral.